ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza size na bulan sang Hunyo tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton talakayon para karon nga adlaw. Nagalingin ang ulo sang pipila naton ka mga kauturan ano gid bala ang matabo sa inaugurasyon sang Vice Presidente. Ang dako nga pamangkot matambong bala ang iya amay si Presidente Rodrigo Duterte. Dako ini nga palamang kutanon. Daw medyo gabalang-balang naman ang mga driver kag operator. So, swerte kadako ang saka naman sa presyo sang gatong. Samtang mga manunudlo daw nagbatyag daw maayo nga resulta kuno daw pasakaan dugangan ng Ikola pasalig sa napilian nga alkalde sa Bacolod si Albi Benitez. Aber panilagan ta ining mga pagpulungko naman sang bag-o nga mga opisyal sa ugto sang Hunyo 30. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang Ditribayo. Dako ang mabulig sang Ditribayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18. Presidente. Daw ika-15 ni siya nga Vice Presidente sang Pungsod, Pilipinas. Pero nagapabilin ang palamangkutanon. Matambong bala ang iya amay nga si Presidente Rodrigo Duterte. Ang report kag mga aligasyon nga si Presidente Duterte kag ang iya anak nga si Inday Sara daw may ara sungguranay halin pa sa pagpiling sang Certificate of Candidacy. Kadumdum kamo nga gin-endorse man gani ni Presidente Rodrigo Duterte si Sara, pero wala gin makita nungka nga nakita nga nag-ulupod-upod sila mag-amay sa bilog nga campaign period. Kita nyo? Wala gin kamo kabate nga nagtambong si Presidente Rodrigo Duterte nag-upod siya anak sa kampanya. Di inaugurasyon na. Hiwaton sa San Pedro Street alas 4:30 sang hapon, Domingo ini, ang Hunyo 19. Si Supreme Court Justice Ramon Paul Hernando amo ang mag-administer sang iya pagsumpa bilang ika-15 nga Vice Presidente sang Republika sang Pilipinas. Ang Malacañang tamimi man. Siling sa Malacañang wala pa sang kasiguruhan, wala pa kami sa nabaton nga kung ano man nga mensahe gikan sa presidente kon bala matambong siya sa inaugurasyon sang iya anak. Dugay sila nga wala sang pagbayluhanay, opinyon, pagpungkuanay sang iya anak.
may jutay nga sungguranay. Kadumdum ka mo? Sa nagligad to, siling ni Presidente Rodrigo Duterte panahon na nga magpapili ka presidente. Gulpi lang sumailoto siya kang nagbise presidente kay Bongbong Marcos. Dito nagsugod nga daw medyo nagtahaw gawa ang relasyon sa magamay. Kailan taon ta? Bilang amay, di daw mabulubudlay man guro nga hindi kaya magtambong sa inaugurasyon sa imo anak. Kung daw medyo dako ang disgusto, mabalantay na sa Hunyo 19. Matambong bala o kon hindi? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik ako pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala sa'yo. Pampagising ko. Life Extension Coffee Mix. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi dati tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable material. Ang diesel, guro mga 6 pesos kag 30 sentimos, tub-tub 6 pesos kag 50 sentimos kada litro. Di ko may kulukwarta kasubong tugong na, kay buwas sigurado maibwal na ang presyo. Gasolina, 2.50, tub-tub 2.70 kada litro. Ang kerosene gani daw 5 ka pesos mas guro mo ang iibwal sang presyo. Ti ugaling wala ta mahimo gabulo-baylo ang presyo. Ini depende sa demanda kag presyohanay sa pangkalibutanon nga merkado. Hindi man naton uyat ang presyo sang gatong mo. Kay pangkalibutanon nga merkadong gauyat sina. Kung ano nagakatabo sa pungsod, apektado ang gatong. May tani kung ang aton gobyerno magtuon, kung ano kataason gid ang ginaibwal, kag kung ano kanubo man ang i-rollback niya para ilansang dira ang presyo sa ginademanda sang aton mga driver. Ang botsilingon bla, mag-amo ning presyo ya, sa bulan magdubo naman, ano gid ang matabo para hindi maanong aton mga driver pilagid ang ipasaka nila sa plate kag dira ilansang masaka man sa ukod banaog kay wala kasiguruhan nimo ang presyo sang gatong gulpi lang masaka dason nga simana marulbak siya sana siling ko na depende sa pangkalibutanon nga merkado ti subong nagdemand sang purtigid bangod ang summer bla fix ang summer gid ti porte nga init ang demand porte. Nagasugod ini siya sa bulan sa Hunyo, tub-tub Setyembre. Ti ban pagid sang European Union sang gina-import sang Russia nga gatong. Nagdugang paginipatong sa pag-ibwal sang presyo. So abot silingon, wala kita mahimo. Ang aton kamot higot, ginakadinahan pa kon presyohanay sang gatong ang paghambala. Mi ano ta nga pudag-pudag, mi ano ta nga singgitan, wala kita mahimo. Kay silaya ang presyo sang gatong, wala ka mahimo kay man may layi sila nga ginabasihan. OL deregulation law nga kita man ang nagpasar, amo na ginabasihan sa mga kompanya sang langis. Wala ka na mahimo, hulat ka kon san-o ang kaluoy nila nga panubuan. Kon sige saka hasta lang kita sa kumud-kumud, hasta lang kita sa singgit, mi ano nga pudag-pudag, wala kita sa mahimo. Kay pangkalibutanon nga merkado ang nagapadalagan sang presyo. Unless nga ining OL deregulation law ang inasinggitan nga i-repeal ang amo nga layi, islanta kag ibalik ang pundo sang gobyerno.
makapian-pian sa pag-antos naton sang 40 kataas nga presyo sang gatong. May ara kita standby mga pundo para nga kung umibwal ang gatong, may ara kita nga ipugong, may ara kita nga ibutang para nga depensa sa mga operator, mga driver, kag may mga salakyan. Pero mientras tanto, nga ara ang oil deregulation law, nga lang kita, wala kita sa mahimo, kumod-kumod ka lang da, kay wala kagid mahimo sa presyohan na isang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Babalik kami pagkatapos ini. Mga Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Masunod Every day is fire prevention. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mga palayag sa mga manunudlo pagi kay Dr. Richard Hilangre ang pagpakigsapol ni Bacolod Mayor-elect Albi Benitez sa grupo nga nagpasalig nga tingwaan gid sang iya administrasyon nga pasakaan ang cost of living allowance sang mga manunudlo. Ini balang ikulang ni amo ning ginatag subsidy bulig sa mga manunudlo bilang dugang-dugang sa ila galamiton, sa ila plite o kung ano pa dira. Kay ini siya, kundi nasyonal ini, wala malaki pina sa budget. So kung may ara lokal nga government unit nga magbulig, ti makabulig ina sa mga manunudlo. Ti kung madayon, ang pasalig sa napilian nga alkalde sa Bacolod, siling ni Hilangre sa halin tuig 2004 nga wala gid masakaan ang ikola base pa man lang nga mapasakaan sa administrasyon sa bag-o na pilian nga alkalde nga si Albi Benitez. Lantawon ta, tagaan ta tsansa, mahanimon kita sa bag-o na pilian nga mga opisyales. Hulaton ta kon bala, matupa o kon hindi ang pasalig, may na lang nga may ginasaligan kay, basi pa man lang, hindi man madali-dali. Kung saan o, hulaton ta. Binipisyo ini sang mga manunudlo ang duga nga ikola nga ginpasalig sa magapungko nga alkalde sa Bacolod, Albi Benitez. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:02. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media. Anbay na sa atong Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.